morning, Aksyon Art. Good morning man sa mga listeners sa Aksyon Radio Bacolod. Salamat gid sa time. Sir, can you tell us, ano ini ang extension, ano ini ang mga tag-iyas ang salakyan nga maka-avail sini, sa ano kalawing ang extension? Can you tell us, ano ning nabaton mga memorandum from the national, sir? Actually, Aksyon Art, no, nakabaton kami sa directives, no, memorandum from Assistant Secretary Gabante, nga ang motor vehicle with plate number ending 0, no, kay dapat subong man ang deadline, but it was extended until January 31, 2022. And also, ang motor vehicle with plate number ending 1, extended until February 28, 2022. Very good. Oh, so kung ang imo sinisalakyan ending with 0, meaning subong nga bulan sa Disyembre, ang imo pagproseso until January of 2022. Yes sir. Bali wala hindi mag-impose ang penalty ang LTO once mag-renew ka by next year na. So, kaya actually ang October nga schedule of registration extended until December, no? Okay. So, subong nga bulan, but tungod siguro sa epekto din sang bagyong typhoon, no? Typhoon Odette. Kag exist nga po ng pandemic, then this was extended naman for next year, January. Okay. Pero as to percentage, sa mga nag-process, dako-dako man ang output ninyo, sir, samtang nagilapit sa inangan sang 2021? Sa amon, no, sa part naman sang LTO Bacolod, experience kami sang decrease, no, sang volume sang registration transaction. Okay. No, number one, tungod sang epekto sang pandemic. Then, ang late namon nga implementation ng LTMS, ang Land Transportation Management System, itungod yung nagasugod na makabiliwat sa encoding, scanning sa mga documents sa mga motor vehicles, mahinay ang proseso sa amon nga opisina subong. Kay subong na migrate kami sa bagong IT provider. No? Okay. Bali, transition period subong sa part namon, sa agency namon, na for implementation ng isang online registration transaction by next year na gid. Okay. Pero tigaling yung system tapiktado ni siyang kabay pa mas stable na ni kang balik ang maayong internet connection ang connectivity. Takay after udeto nagkalabalda ginamay internet connection nga daan? Yes, kahapon nationwide apektado man kami, no. Sang hapon na kami naka-online, but mahinay ang signal, mahinay ang transmission sang internet. Basic by next week hopefully sa New Year ma-stabilize naman ni ang internet connection. Okay. Pero sir, kundi magluwas ning extension sang registration, no, para sa mga salakyan nga mga motor vehicle registration, ang capacity subong ninyo to accommodate sa mga nagakadto da, ang iban paagi sa online nga schedule or pa-reserve nga daan online, damo na sir ang ma-accommodate nyo? Sa gihapon, no, limit kami gihapon sang number of clients, no, kay hindi ta pa sigurado gid nga ang tungod sa isang pandemic, no. Sa gihapon gina-try ginamon nga ma-increase namon ang amon nga ma-accommodate nga clients. Kada sa walk-in, no, kung aga cater kami walk-in, but establish ginamon nga ma-maintain ang social distancing wala sa waiting area. Okay. Kadelikado po sa sitwasyon, hindi pa sigurado bala nga at least libre na ta sa virus. But by next year, we try, no, na ma-increase lang namon ang accommodation para at least maservisyon mayo ang mga kliyente sa LTO Bacolod. Okay. So anyway, sa tanan dira nga monitor mga nagapanag-iya sa salakyan, sir, again, ang imo sining
reminder kag magbalo sa ila sa latest nga nabato ninyo nga memorandum coming from the national sa assistant no nga taga-pamuno sang LTO, please. Advisory lang no sa mga motor vehicle owners no. Hindi sila magproblema no, hindi sila magginugtok sa opisina no kay ang schedule of registration sa motor vehicle with plate number ending 0 kag ending 1 was extended until ending 0 is until January 2022 kag ang ending 1 is February 28, 2022. Yes, sir. On that note, Sir Reuben Tampos, salamat gid sa time, sir, ha. Kag why pa bag-o sa mga opisina kag talatapan sa nag-gross din nga daw ma-operate na by 2022? Hopefully, Aksyon Art, ma-open siguro ang AB Magalona, no? Kay ginahulat na lang namon ang order from the top management ng LTO. Kay ang opisina subong ara naman na established na kag gaulat lang may isang equipment nga mag-abot kag order nga to start na operation ng LTO AB Magalona. Aha. Sige. So anyway, salamat gid sa time no nga ginatag mo karon nga aga kag sa mga team ni mo dira sa area sang LTO Bacolod. Good morning in advance. Happy New Year. Happy New Year, Aksyon Art, and thank you very much. Action Hotline. Sir